Mga balita lokal, ginsuspindi man ang trabaho sa Iloilo Provincial Capital agud hatagan tsansa ang mga engineers nga magpadayon sang ilang risk assessment sa mga building kasunod sang 7.4 nga magnitude nga linog nga nagluntad sa Davao Oriental kag nabatsyagan man diri sa syudad sang Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Governor Arthur Defensor Jr., ginpahayag niya nga importante nga ma-check liwat ang mga structural integrity sa mga buildings sa palibot sang Kapitolyo bisan pa nga una na ina-assess sang mga engineers. Ginpabutyag man sang gobernador nga ginpadayon ang pagtan-aw sang mga crack kaga gina-check ang mga parte sang building nga posible apektado sang linog antes pa magbalik sa normal ang operasyon. Ginpaandaman sang lokal nga panguluhan ang publiko nga magpabilin nga alerto kag mag-monitor sa mga update halin sa provincial government. The earthquake, nag-suspend kita sang opisina for the rest of the day and we will give it the next 24 hours. Naglain ng atos ng risk assessment because of the 7.6 in Mindanao. Kakapin pa, 6 floors kita. So, sa Sumbong, nagamat-amat naton papalik empleyado naton, itaga naton oras to retrieve their budget. Go home. Piliin kita sa magamay nga skeletal para sa sweldo. They will work here so that maapos ang exit nila. Nabatian ang pahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr.